mga individual padayon nga nagahatag sang bulig ilabi na sa nagakinahanglan, kag mga donasyon padayon nga nagaalabutan. Mga maalwan nga Ilonggo ang nagpakita sang bulawanon nga tagipusoon, pinaagi sa mga donasyon kag paghatag sa mga pagkaon, ilabi na sa mga nagakinahanglan nga mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Isa ka pamatod ang mga ginpakabit nga mga ginputos nga tinapay sa bike lane sang Iloilo Diversion Road. Ini ang nagpatandog sa tagipusoon sang isa ka Ilonggo bike enthusiast nga si Ram Magbanwa. Nami plus pamatsyagin lang mga kabulig. Kay tako na mabulig sa mga gadlaw-law bike to work bala. Siyempre kung dali ka, isa, hindi ka na pumahaw mo. At least may kwaon ka. Tapos makaon na sobraan, law. Sa iban man tayo ng bike-bike. Sa bahin naman sang Good Samaritan nga mas ginpili nga hindi magpakilala, luyag sini nga makahatag kag makabulig sa pinasahi nga pamaagi. Target sini nga mapakaon ang mga masami nga nagaagi sa bike lane sang Iloilo Diversion Road, ilabi na sa mga aga pa nagapadulong sa ilatag sa katrabaho. Pareho na lang sa mga nagabisikleta, mga hardinero, mga traffic enforcers kag iban pa nga mga pumuluyo. Kasi I always pass the bike lane every day, so especially in the morning, damo-damo kini ang construction worker nga nagabisikleta. So I was thinking na parang, they could grab a food na instead of, the idea is to get a fruit from a tree, which is not possible kay wala man prutas. So I decided na mabutang siyang, tinapay na itay with mga red ribbon nga So, pick up na nila. So, it's free. Just get it. Amo lang yun ang idea. So, even sa mga also for the gardeners who are very, very hardworking, rain or shine, amo man na ang mga gina-target ko sila. But, it's open for anybody. Magluwas diri, kahapon man nga adlaw may mga donasyon nga nabaton ang lokal nga panguluhan gikan sa San Miguel Brewery Incorporated. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Nanarisari nga mga imahe ni Maria bida sa Marian Exhibit sa Our Lady of Miraculous Medal Parish sa Barangay Kalumpang, Molo. Kilala ang mahal nga Berhen Maria bilang isa ka babae nga labing putli sa tanan nga mga kababaihan. Dako man ang nangin papel sang Iloinon nga paghigugma ni Maria agud matubos ang tanan sa halit nga dala sang sala. Gani para kay Gerald Paul Hitonzo, Parish Youth Ministry Advisor kag Chairperson sa Our Lady of Miraculous Medal Social Communications, sa lamharon nga edad, nagtubo na ang iya debosyon kag pagpalangga kay Maria. Rason nga ini ang aktibo nga nagaserbisyo sa ila parokya. Nagsulod ako sa parish 2012 kag orphan ako. Wala ako sing kilala nga mother, balay na sa gamay ko. So si Mama Mary ang akon nga naging heavenly mother gid bala. Kung may kinahanglan ako, wala ako palapitan. Siya nga akon nga ginaistorya. Magsulod ako sa simbahan, mga ayos ang guidance. Nagatulok lang ko sa iya mga race, sa race ng iyang mga kamot. Kay balaan ko ang mga race nga amo na ang grasya nga magaguide sa aton pang sa pangadadlaw nga pagpanglakaton. Angot man sa paghiwat sa ika-50 nga kapiyastahan sang parokya sang mahal nga Berhen Medalyon Milagrosa, amo ang pagpatigayon sang Marian Exhibit. Kapin 60 ka mga imahe ni Maria gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Isla sang Panay ang ginpasudayag diri. Ini na ang ikatatlo nga tuig sang parokya sa pagpatigayon sang sining aktibidad. Nagakakanda kita sang sining nga Marian Exhibit para mapakilala, ma-introduce ang devotion sa miraculous ma-introduce ang devotion sa kay Mama Mary sa lain-lain niya nga titles. Halimbawa ang Birhen sa barangay, mga aparisyon sa nagkalain-lain nga lugar. Sa mga luyag magpadulong sa Marian Exhibit, bukas inihalin alas 8 sa aga tubtub alas 7 sa gabi. Gani panumdum ni Tonzo sa mga magabisita. So ginapanumdum ang tanan nga mag-observe lang sa social distancing, kag ang aton nga basic health protocol, magsuksok sa face mask, kag magpadayon sa pagpangamuyo samtang nagalantaw sa aton nga Marian Exhibit. Ginbuksan sa publiko ang exhibit sang Nobyembre 18 kagining magatakop sa Nobyembre 28 Domingo nga adlaw. Divine Singh para sa Level Up Patrol.